Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 37 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening listeners and viewers. Ngayong gabi, Banwa, kamusta na kamutanan? Welcome sa Iloilo Night Watch, Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalagad. Alin las 8:30 sang gabi, tubtob las 10 sang gabi. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline. And please subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners, standby. Aton dugay-dugay check ang pag-asa para sa sitwasyon sang panahon. Pitsa 8 kita subong sa bulan sang Hunyo 2021. E-check naton ang sitwasyon sang panahon pagi sa aton nga pag-asa Iloilo. Yara sa atong nga linya si John Michael Jungon sa nga pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update. John Michael Jungon, sir, mayang gabi. Hello sir, mayang gabi. Yes sir, mayong gabi. Yes sir. Oh, go ahead sir. Dati nga tayo ng Western Visayas, may magalumang kalangitan, mga laptalap ng mga patulan sa thunderstorms dala sa mga habagat. Amin sa Western Visayas may natungsod sa karangan, hindi sa matigas na nakatundan, may maka-naitungsod sa karangan man ng mga pagbalot sa temperatura subong sa Iloilo 26 to 32 degrees Celsius, ang adlaw nito madala sa 11. Yes sir. Yes sir. Anoy? Liho ko check. I-check naton liwat ang aton nga linya sa kay John Michael Jungon nautod no ang linya sa aton nga pag-asa Iloilo. Liko hambalasa naton para palapit-lapit naton kag gadula-dula signalya mo. Liyo ko hambal sa aton nga kwan aton nga weather forecaster no para matayo yon ang signal. Okay? So i-check naton liwat nautod ang linya ni John Michael Jungon. Ara na. John, nautod ang aton nga connection. Okay? Okay, standby lang sa atong mga listeners. Standby sa atong nga mga viewers. So, balikan ta ang signal ni John Michael Jungon sa nga pag-asa Iloilo. Okay, ara na. Double time. Jan, pasensya gid nga nautod ang aton connection. Pasensya Jan. Go ahead Jan. Hello Yes, Jan. sir? Oh, go ahead.
Sa pin yung signal, sir. Okay, sir. Go ahead na, sir. Liyaw ko dugangi ang audio. Okay, sir. Go ahead, sir. Subong, sir. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Go ahead dyan. Ang imo signal. Go ahead na. Yes, sir. Mayong gabi. Ngayong gabi sa tanan niya tag palamati. Yaring latest update sa panahon ng adlaw. June 8, 2021. Ang habagat na magahuyop subong sa Luzon kag Western Visayas. ITCZ naman na nag-apekto sa mga nabilinan ng bayan Sampung Sun. Dala sa habagat ang Western Visayas may mga galong na kalangitan, may mga alap-talap ang mga pagulan kag thunderstorms. Angin sa Western Visayas mahina tugtog kasarangan gikan nabagat na nakatundan, may makanay tugtog kasarangan man yung mga pagbalod sa dagatan. Temperatura sa Iloilo 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw tunod alas 6:11 kinakasisidmon, magasilak alas 5:27 buwatag. May itong latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon. Dan, madamo nga salamat kag mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Aton nga mga headlines. PNP Chief Guillermo Ilyasar nagmando sa hanay sa nga PNP nga mangin alerto sa tanan nga tinion matapos ang pagpang-atake sa New People's Army sa Bicol kag Buenavista, Quezon Province. Pfizer COVID-19 vaccine ginaprubahan sa Department of Health pwede na mabakuna sa mga nagaedad sang 12 anyos pasaka. Ginamendahan sang Food and Drug Administration and Emergency Use Authorization sang Pfizer-BioNTech. Cell site sang dito telco ginpasugtan sang higher command sang Armed Forces of the Philippines nga ipatindog sa mga kampo sang militar. Babae na sapwan, patay sa Buenavista, Guimaras. Border restriction checkpoint, hugot nga ginapatuman sa mga kapulisan. Sa balita politika, Davao City Mayor Sara Duterte kag former Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro for President and Vice President. May nagagwa man nga tandem, Senator Panfilot Lacson for President kag Senate President Vicente Soto for Vice President. Sadya ni magamosin no? Sadya ning derby ni sa pamulitika. Ti may nagagwa pagigani nga ngalan ni Yorme. Damo ni maboy sang kalo nila sa local and national election magamosin Hipis sang Santa Barbara Police Station ginlabo sang lalaki nga may nervous breakdown de buenas nga wala maigo. Liquor ban na violator dakop sang istansya pulis. Illegal quarry violator, dakop sang Zaraga Police. Kaga wanted person, dakop sang Pavia Police. Hepe sang Santa Barbara Police Station, Major Raymond Celoso, nagapasalamat sa Ginoo. Wala siya ginpabayaan matapos nga ginlabo siya sang lalaki nga may nervous breakdown, apang wala siya maigo. Sa dugang nga informasyon, strikto nga implementasyon sa border restriction, barangay checkpoints, kag adisyonal nga mga pagsulundan agod mapanubo ang infection sa COVID-19 virus na tingala ang mga pumuluyo nga asigi sa gihapon ang pagsaka sang numero sang mga na-infect sa COVID-19.
Tiyang pamangkot na diswet. Anong rason? Anong rason sa inyo nga pagtanaw nga asigi sa gihapon ang pagsaka sang infeksyon sa COVID-19 virus? Kayang kalabanan nga matawo, ara naman sulod balay. No? Daw pilang nahot na malang nagagwa. Kag kunway kakwari pass o kung travel pass, quarantine pass gali. Kung way ka quarantine pass, kag travel pass, hindi ka man makagwa. Tinga nagasaka pa sa gyapon ng numero, wow. Ha? Do ka budlay, no? Budlay inchindyon. Nga ang nagasaka pa sa gyapon ng mga na-infect sa COVID-19. Hindi aya na mo ni siling ni Mayor nga astanas balay. Tiyang kung astan na sa balay ang mga infeksyon na hindi ginakita safe galis balay. Ti paano ta mag-stay at home na? Dinta karon may star sa Mars. Amo nang budlay. No? Damo na gani way galagaw. Da nga ang gasaka pa Japon na ang mga nadeklarar da sa mga doktor da. Damo Japon gasaka ang numero sa mga na-infect sa COVID-19 na. Kag may ara man kita nga COVID update sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. Sa mga listeners naton, kag mga viewers, may pamangkot kita dira, basi mabuligan nyo kami sabat. Nga mo niyo ano ang rason sa inyo nga pagtanaw nga asigi sa gihapon. Ang pagsaka sang infeksyon, despite nga may ara na kita nga mga health protocols, may quarantine pass na kita, may travel pass pa, sige pa sa gyapon ng pagsaka sang numero sa mga na-infect sa COVID-19 virus. So basi mabuligan nyo kita no sabat para nga mabalaan taman kag mapalayag tay sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Ang aton na mga sponsors, More Power Iloilo, bringing more to life. No, More Power Iloilo, bringing more to life. May announcement ang More Power ara da sa site naton sa Facebook page sang Iloilo Newsline. So liog lang basa ha, kay malawig-lawig ina, liog lang basa kag tanawan nyo gid mayo intindihan nyo para man sa inyo kag bulig ina sa inyo sang More Power Iloilo. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaliga sang portahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaliga man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Graphics Innovative Mind Compute Techniques. Computer aids services na hamtang ini sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa kilid lang ni sa Bureau of Fire Protection, Molo. So kung may ara ka mo nga ipa-run o kung ipa-obra nga mga tarpaulin, pangitaan nyo lang si Sir Manny Sanoy o kung ang iyang asawa. Na maara da sa sagwa lang gid sang lungwin magsulod ka sa lungwin yara sa right side. Ang Graphics Innovative Mind. Ngabalo na sila damo na balana nila. Hasta ang mga souvenirs. Kabalo na sila magimo hasta imprinta sa t-shirt. Pare man kay Engineer Kinoy Aligain, kag kay Ma'am Gladys Aligain, sang Leon Iloilo. No, gapang imprinta man sang mga t-shirt. The same also kay Sir Manny Sanoy. Load Lift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan.
may kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo mag-contact si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Gusto nyo magbakal sang priskang isda? Aral sa kay Nijima, kagay Digol, sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Pwede ka muda kabakal, ka-inquire ka muda sang mga priskang isda. No, kadtuin nyo lang mag-asawa. Kung gusto nyo man magpaluto sa mga isda, naamit nga sabor, sambalan nyo lang ang mag-asawa. Nijima, kag Digol. Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. ₱53 minutos na nakaligad sa alas 8. Unahon naton ni Balameyo ang parte ni sa ginambal ni PNP Chief Guillermo Eliazar nga dapat manginalerto sa tanan nga tinion. Di dapat gid lang bisan nara ka mo sa control border control checkpoint. Dapat nangin alerto ka mo kag tanaw-tanawon nyo ang inyo man nga mga kopdanan hasta ang inyo nga police station. Hindi ka mo sagad kumpiyansa. Hindi ka mo sagad nga text lang da nga text o kung matulog-tulog yang isa. No? Ang punto ni PNP Chief Eliazar, dapat hindi na masulit ang natabo dito sa Bicol kag sa Buena Vista, Quezon. Lesson learned na to. No? Tuod hindi man to nila sala sa mga pulis. Gay ginambus to sila. Ginkadtuan nila maayo man to ang tinutuyo. Galing ti ang kontraya, way manayag apay mo no? Way manayag hambal nga ang ginkadtuan nila mayadya. Hindi naton pagambuson. So hindi gid maghatag sang kumpiyansa kung si PNP Chief Guillermo Eliazar pa ang pahambalon. Amo na nga hambal sang iban kung tanga-tanga ka, basi masapuan ka lang, basi tingala ka lang, dugay-dugay, kontra mo, aranas tupad mo. From Pat Marshall, good evening. Mapag-greet siya sa iyang nga apo, si Gila Marshall Jamias, sang Zaraga. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Gila Marshall. Dugay-dugay. No? May harap pa? From Manuelita Simbonga, good Simbonga. evening. Good evening, Iloilo Newsline. Mayong gabi. Para sa mga nagahiwat sang ilakadlawan na rin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Hindi lang magtipon-tipon nga. Kaya ginabawala na subong. Simple lang gid. Simple lang gid nga kahiwat. Pagsilibrar lang gid. Anong tabi na kay hindi na mapunggan madugangan naton edad. No? Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday dira sa inyong tanan. Kadtuan tang Pfizer COVID-19 vaccine. Ginaprobahan na ni isang DOH sa suite. Kaya nga pwede na kuno makapavaccine ang 12 anyos hasta sa 15 anyos. Ti mayara man niya nga
ang ibanda nga mga pamatanon pa may comorbidities, pwede man kuno makon mo mga kabataan pala mayara na high blood, mayara na hypertensive, mayara man gali nga taas na sugar ya, may amuna na gali subong. Ti ang vaccine sang Pfizer ginaprubahan na nini sang DOH kaga amiandahan na sang Food and Drug Administration ang emergency use authorization sang Pfizer BioNTech. Ti mas mayo ni hindi lang gid Sinovac nga gamiton for emergency use hasta ang iya na Pfizer. Pwede na kamuda makahambal Pfizer ang koti kung may kulukwarta kati bakal kada galing subong way pamanagi na baligya kay libre pa niya ginapangatag sa mga pumuluyo. So sa ibanda kung may ara na nakaschedule da ihatag nyo. Hindi sila nga taguan nyo ba base lang nga mag-expired pa na sa uli kanugon lang sang vaccine. Ihatag nyo kung sa sino da ang nagakinanglan na, sino ang nakaschedule na. So, ihatag nyo. Hindi siling man nga masalot ka lang niya. Agi ka mo sa insakto nga due process. Kay para nga wala sa nga kumod, wala sa nga gamo, wala sa nga tiklodanay, mamintinar naton ang physical distancing. 58 minutos na nakaligad sa alas 8. I-check nato na report ni Danny Villases. Nagikan sa probinsya sang Guimaras kay may babae dito nga nasapuan patay. Kag ang ilang nga border restriction sa Guimaras nagsugod na. No? Ayar ang mga pumuluyo sang Buena Vista kung non-essential malang ang ilang nga lakat hindi pwede nga makatabok pakadto sa Hordan. The same also ang taga-Hordan hindi man makatabok didto sa Buena Vista. Magluwas kung esensyal ang imo nga lakat. Anong esensyal? Bakal bulong, maninda, bakal pagkaon, ina mga esensyal. So, check tang report ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. Dan, please come in. Go ahead, Dan. Yes, John, no? Okay. Oh, go ahead, Dan. Go ahead, Dan. Okay, sige, John, okay. Okay, so, din mga balita, no? Kasama mo sa may province of Guimaras. May nasakwan ni sa itong June 4, mga alas 7 na kangaga. Isa hindi ka babae, no? Ang nasakwan patay sa ilas ni mismong pulian. Ang magatapos ang balibis sa polis nagabaton sa report pagiman nga maisa sa babae nga nasakwan sa ilas niya balay nga naga-amyahon dyan sa kapatiyan ng nawala isang kabuwi. So, ang babae, in fact, 41 years old, dalagay ni siya. Kag sa tumulyo sa barangay Rizal sa Buena Vista, Guimaras. Ako lang sa nagmabong na kapatid sa Inday, no? Kag sa report niya, yung isa, mismo, ang isa niya tatay, nga nag-edad 76 years old, amo ang tapos niya sa iya, kag nag-report sa mga barangay officials, kag sa barangay sa pulis sa Buena Vista. So, enseguida nag-responder, ang magkatapos sa pulis, sa po naman ni Jimar Gonzaga, biglang investigador, udman sa kay Police at Sergeant Paulino Diasis. Kag upod ang SOCO personnel, kag sa emisang Brevista Emergency Rescue Team, nag-identifikasyon ang among lugar, kag sila niya pag-investigar nga ining babae ngayon basiman sa panigiron sa tatay nga mga 4 na tadlaw nga nagasufre isang
pag-ubo, pag-lanap, kasadiin may ginakon sa may ginasumar mga nga bulong, again, hatagan man siya nga response sa nga RSU, o kung sa nga makatapo niya sa nga medical team, sabay niya sa nga motorista. Pero nasakpan naman yun sa mga city sing aga sa June 4. Kag sa report nga itong nabaton nga tayo ni sa daw ba si Ibala ko hindi man na-emisyon no? Kung ini may tanan sa COVID-19. Pero sa report rin again lubong na lang ining babae. Kag para yung pag-investigasyon eh. Yung katapos sa nga polis. Nag-try na nga mag-contact man sa police investigator kina. Pero wala kita magagayon na ba si Buwas. Kaya nga makikantan si Police Corporal Jimar Gonzaga at si Police Senior Masisad, Police Diasas, agon makatagid ang latest nga development. No? So ang tatay niya nga 74 years old, dinadala ini sa mga hospital dito sa kanya sa Ribon, ang gusto nga inside din talaga, no? Nga ija paswam. So wala pa kita sa may debaton nga konsulta sa sining 74 years old nga tatay sa isang subject. Ang report ng debaton nga gawin siya sa ang subject ng mga babae nga sa nagbilsan pinasomos kagin lubong ilang asin dyan. So was ipalakunta niya ang tuwis ng sulta sa itong 74-year-old na tatay sa ang lulang pagiging ng mga investigasyon pati sa nasatuan lamang ng babae tatay dahil sining pulihan. Now, may digitan ng makilaya sa mga pull-up dyan sa sining executive order na panaog ni Governor Samuel Gumarin kag nato man interview si Police Captain Bon Lamson ang HPS ng pulis ng Brigada Police Station isa ka duwan na siya pagkandak sa boundary restriction na checkpoint nangin matawhay even though natin hindi na Amerikawan na nagreklamo kita pero so good mayo ang lakas nila niya pagbantay sa boundary kag ang boundary sa Bonavista sa bayan niya sa Hirinso kag ang boundary man sa Bonavista going to Fordan ang mga sections ng mga boundary area nga ginabantakan sa pagawang gina-checkpoint sa Bonavista Police kag may mga schedule very dyan, no? Pati sa mga pagkatito abi example, no? Makatito abi sa Sibunag, no? Para sa mga Sibunag, sa Wednesday, at Saturday, ang kanto mo. Anyway, no? May mga scheduling very dyan. Kag ang pati sa pag-bulan tibla. Makatito abi sa Ordan, makatito ka sa San Lorenzo, makadto ka sa Nueva, may mga schedule na di. Kung sa mga sa Brigista, kung mag-timpo di sa market day, may mga schedule man, no? Kaya garada ito tutuman sa mga checkpoints. Kung makadto ka mo, may plano kung makadto da, kasi hindi ka mo sa inyo sa mga barangay ng Tonggan o kung sa Mayor's Office. Kung akabuda sa schedule sa Sinda, para nung adlaw ka mo pwede makakadto sa banwa ng inyong pagkatuan. Daw mo isang municipal restriction. Gusto matagaan ka mo sa schedule. Ang mga naging public segment kay na ni Police Captain na Bon Lamson na ang mga hipis ng police. Napakam niya sa schedule sa pambot Rastris, ang asta, ang biyahe ng pambot Gimaras, Iloilo, Vice Versa. Sabi sa mo sa may Brigista, kaya may pinakadako na pagkadago ng barangay, Santay Side, di ka barangay. Kaya magapon din sa may opera halin from Gimaras to Iloilo. So, mga din, ang may schedule man matingala mo,
kung nga ang asalat actress. Kaya muna ang tamtangan ni Governor Gumarin, the rest ng mga provincial officials, kay Vice Governor Edward Cando, of course, sila nagtitipon-tipon ni. Dalaman si Angay Governor Ramanaba at sumapagtipon-tipon until sa aprobahan ang ining EO 24 man sa Congresswoman Dr. Naba and the rest sa mga provincial officials. Tapos para dyan, mga Utod, liyo ko, Noy, utod to, ang report ni Danny Villases, nagikan sa Guimaras. So, hugot-hugot to sila, sa mga border checkpoint nila, no? Hugot-hugot. Kaya nung Art Calzas, mayong gabi. Manuelita Sibonga, mayong gabi man. Kag sa mga estudyante, sa nakalalay nga mga schools, mayong gabi sa inyo nga tanan. Mayo lang nga pagpamati hasta sa mga manunodlo. Kay Sir Boy, si Kinya, mayong gabi, sir. Mayong gabi man sa mga pulis naton nga naga-pulaw-pulaw, naga-pamati. Salamat gid sa inyo man nga pag-monitor kag pagtan-aw diri sa Iloilo Newsline. Sa mga tinawo ni Captain Dadji Dilima, no? Thank you, sir, sa pag-like nila, share and follow, pag-subscribe. Salamat gid. Ikaw mismo ga pangampanya da. Thank you so much. Hindi na makontak. Alang-alang. Okay lang. Base mo na to, no, na pigado ng signal ni nung Dani. Why na? Sige lang. Noy, ikaw nang. Patangan na lang naton stinger. Nautod na mo. Manog close na gid man to siya sa iyang report. Thank you so much, Dan, sa imong informasyon. Kag regards lang ko no halin kay nung Art Calzas. Standby kay Romeng Antonio, 75 anyos, nga lalaki ginsungay sa Carabao, no? Ginsungay sa isang iya nga Carabao dito sa probinsya sa Antique. Makomos 35 anyos na. Ti anong puwersa ya kontra sa Carabao na bayugon sa gulpe. Iwaslik da siya. Pag waslik da, iwilik-wilik pa na siya sang Carabao, sang sungay. Ano mabtan ni sang 75 anyos. I-check ta ang report ni Romeng kag ang kay former board member, former provincial administrator Eric Otayde nga concern to nga ginabuyan siya sang Granada nagwa to sa investigation sang aton nga mga pulis vintage grenade ang ginhaboy. Magsiling kita nga vintage grenade dugay na to hugakom o kung gin lubong na to goro gin kalkal naman kag amo tong gingamit sa paghaboy sa Granada sa sulod sang compound sang pamilya Otayde sa Sibalom Antique. Pero i-check ta ni karon ang update o pod kay partner Romeng Antonio. Kay Jasper Jana Linterna, mayong gabi. Salamat man sa pag-monitor diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Check tang report ni partner Romeng Antonio, direkta sa probinsya sang Antique, may kang tanan sa 75 anyos nga ginsungay sang iya kaugalingon nga Carabao. Meng, please come in. Okay, mayong gabi partner dyan, Gabi. amo diyang mapilantang report alin sa probinsya kang Antique. Sang ka 46 anyos nga biktima ang ginsungay sang iya Carabao Meng, ang napatay
Meng? Matapos ini nakaangkon sang 14 tanan kapilas tugas ang sungay sang turo niyang Carabao nga iya inigin hanta, iya inigin sagod sa sulod na sang 5 ka tuig. Ang biktima ang ginkilala kay Noe Operio sang barangay Aureliana, Patnongon, Antique. Ang insidente natabo kahapon mga alas 2 mas uminos ang takna sa hapon samtang naga-uran-uran na pagbiya sa may probinsya ng Antique kag sa Patnongon, nagasundanay ang diyang biktima na ulihi ang Carabao bangod tuyo tani sinimag puli na sila. Matapos iya ini ginadala mag-uli ang Carabao partner Johnny. Apang sang wala patag nga rason, rumba-rumba ang Carabao blanaw ga dalagan-dalagan kag naga-rimpwal ang sambit nga turo nga Carabao kag gulpi gid lamang ginsungay ang biktima nga yara sa una sang Carabao. Ang Carabao kasunod ini siya iya ginaguyod. Kag umpisa nga ginusnos ang Carabao, natumba ang biktima, sa natumba ginasungay pagid sang Carabao, ginsungay daw ginapagtumbo-tumbo ang nasabitan nga biktima. That's why nga damo pilas niya sa iya busong kag nagdulot kid ang taliwis nga sungay sang lalaki nga Carabao sa iya sininga busong. Magtimbang nga bahin sang iya busong sa gusok. Ginabagod Kag gintunaan sang iya sininga kamatayon partner Johnny. Oo. Meng? Kapon ini ang Carabao kay sang una may history ini nga mapintas apang sa pagpati nga magabuot apang amo ini natabo na tingala nga waay gihapon nagbuot ang nasambitan nga Carabao. Suno sa pila ka mga nagaobserbar nga kung ang Carabao medyo maisog dapat kapunon kay manti ang karakter sang Carabao kung may ara babae gani partner Johnny presby duwa ka lalaki kakita ay ang duwa ka lalaking Carabao kag may ara babae nagalagsanay ang duwa ka lalaki bangod gaagaway sang babae. So madula lang inang pagkaisog sa Carabao kung ini kapunon na parehas man sang ayam. Oo. Ugaring tidawa ay ginagbuot, may posibilidad nga sa pagkapon waay kuno makuha ang tanan nga itlog sang Carabao. Daw nagrimpol ang Carabao suno sa report kag sa pila ka nakasaksi kay man may nakita nga babahi nga Carabao didto sa unahan kang tuyo magpalapit didto garing ginahawidan man sang ining biktima hasta nga sige guyod na unang biktima sige guyod kagamoto nga nagrimpwal hasta nga pati ang iaamo iya ginsungay. Meng, i-clarify ko lang, 75 anyos o con 45 anyos? Partner Johnny, dumihina bidang imo nga sulod diri. Oo. Siling ko, Meng, i-clarify ko lang, ang edad bala, Meng, ang edad, pila edad yagid? Sir, Pila gid ang edad sang biktima? Yes, Meng. Utod ang signal ni partner Romeng Antonio live and direct sa Antique. Kaya ang initial primero 75 years old pero ang edad pila to? 41, 45? 45 years old. So mo ni i-clarify gid naton. Ming, i-clarify ko lang Ming, pila gid man ang edad dia kay ang gin-text mo 75, 45 o kon 75. partner Johnny, naging clarify ang edad ng biktima, 46, 75 years old. Ay, 46. report ang isa sa nakasaksi na 76 ang edad. Pero actually, gin-clarify sa pamilya nga 46 palang edad sa biktima. Okay. So at least na-clarify ni Meng. Why gid
sa may nakatabog to sa Carabao nga sige yaya instead nga puno sang lubi bayogon niya ang iya to'y agalo nang ginbayog yaya tubtob nga mapatay. Oo, may mga tao na nga nakakita, partner, no? Garing kayo daw kadapig sa pangitabo, ang Carabao daw hindi man maghalin, manaan mo lang Carabao daw, kung magsungayay lang dalawa ka Carabao daw, abugin ng sistema ka nga umapapyanay. Amo nang kalibawa, karakter Carabao ka nagsungayain duwa ka lalaki, kaya daw nagapapyanay, good partner gamit, amo sa kalibawa, kung makita sa Carabao, sa pagsungay niya sa iya siling amo. Di instead tani nga guyuron niya tani ginsakyan niya to sakay sa tos likod sang Carabao. Wala, siguro na madamdam yung nasakyan lamang, bangad niya may darata na partner dami mong darab, pag may matindin, subang lang isa na kung sa umakaw, duwa ka bagay, desisyonin mo, ay doon sakyan mo, o kung doon mo na lang, kaya tabuan ko nga ang gawin niya. Okay. So makabay pa nga hatagan na sa pagtamod sa pamilya ang parte ka Carabao basigin baharan pa na nilang sungay ut doon nila na hindi nila pagbaharan kaya makon mo nga lusbot gitong kilid sang iagalon sa piyak nga bahin meng kumusta ang update to sa paghaboy to sang vintage grenade galito ang ginhaboy to sa compound sang pamilya utay di meng. Partner dyan, nagpagawa sa statement ang PNP sa hospitalon ay una gintapihan nila ang taglupok sa balay, sa bumba sa balay ni Bilko Taydi, may posibilidad nga pinapilakad sa tao, abunin ang unang anggulo na gintanaw. Pero nakita dito sa ginlokpan gid nga may dako nga buho sa lupa man lang abi nanda gani gintupan lang to sang. Okay. Yes, Meng. Dula naman ang signal. Gadula-dula kay di galayan ng tsimpo, no? Galayan ng tsimpo gadula-dula. So balikan ta. Hindi na pag hindi pag untaya mayo, iloy-loy lang ang imong cord, no? Ay iloy-loy ng cord nimo para nga hindi mag-alain ang yadi nga connection. Liog ko para balikan ta si partner Omega Antonio na utod naman ang iya nga signal. So basig travel pa ni si partner Omeng. Meng, pasensya na utod ta. May pala sa manuwa sang Sibalom, ang buho nga nakita yadto abis ang pulis amot ang gintupan bala sang explosive kung ilugin sila. Pero sa ila pagpanalawsaw, kay lain ang nag-usisa mo nga mga alagad ng otoridad na export explosive nang tong mga fragment nakita na hindi gali yadto iya sa Granada kundi iyang makabigin niya vintage bomb. Kaya buho nga nakitan ko sa balay ni Ito Taydi, mga kabiyanan kang partner Johnny, hindi buho bangod nga dira ng tupa kundi dira nakalubong ang nasabitan nga vintage bomb nga naabaw man lang ang lubong niya partner sa duta. Hindi ibang tamaan din sa dalom, tinuturukon mo gani masalaan nga ibangod siguro dyan ang tupa ang explosive, natural kung maglupok, mabuho, ilang na. Pero bangod nakita nga sa mga fragment, kag mga damay, iya ba lang nga mga aluminum, na ini wasagban mo, hindi makabig Granada, kundi ini vintage bomb. Kag bangod nakita nga vintage bomb ang mga nakita nga mga aluminum or salsalon o kung ano da remains ang kasambitan nga explosive, din interpret nga why inigin sila kundi basta bintis makita mo iya ina sa hapon pag nalubong na wala lagi katulad makita. So posible nga wala lang makitaan to ni
ni former board member Eric Otayde ang vintage bank nga ara na nakalubong, no, ara na nakalubong sa ila og saran nga base bla sa dalayon lang nga lapak-lapak sang salakyan amo tuguro nga nagsigabong ngaming instead nga hand grenade. Amo gani kay man inang ila dira nga compound sa una may mga bungsod-bungsod na sa ulihi gintapan man ang ila sa compound amo na dirin nabaw na lang sa ang binugnan sa ilang bomba bangod nga gintapan nila ang ila nga compound. Amo na sobra siguro nga lapak-lapak kag mabandog-bandog mo na nga naglupok sa part na dyan. Kag bangod nga klaro na nga vintage bomb ang vintage na bomb ang naglupok. Gindula na ang posibilidad na may angot ni sa mga isyo na ginapost ni Mr. Eric Otayde kataban siyang critical sa administrasyon sa gobernador diri sa probinsya sa Antique bang hindi naman establish. Okay. Ay bala mo basig travel pa sa ay bago lang natapos ang iyang programa sa isa pagit ka stasyon. So mo ni si partner Roming will demand nga daan na to. Na may mga program pa sa ibang to nga mga stasyon, mayo naman na nga may ara to sa. At least maka standby na siya nga daan. Hook up na lang ang iban nga mga station nga ginapangalagaran ni partner Roming Antonio. Okay, arasa balikan ta. Arasa. Aming pasensya dulaan man kita kay balaan ko gid nga naga-travel ka mo. Oo, mapod. So gindola ng ang mga anggulo nga ginpatian sa una ito ay man ko una lagi na pagkibi nga na vintage bank ini at naglupok lang nga ginpilaktan sa Granada sa bangod nga ang una pagpati na may ginpilak sa balay niya. So dira naginuwang isyu nga posibilidad bangod sa pagka-critical ni Eric Otayde sa pag-post sa pila sa isyu agin sa provincial government kag naungid ang ngalan ng gobernador sinidre. Pero sang uli ni nakukiban nga vintage bank kag pang vintage bank ini iya sa hapon na-close na ang pagpati nga ini may nagpilak kag waay nalabot ang mga isyu na ginapost ni Mr. Eric Otayde andot naglupok ang naglupok nga bomba sa ila sini nga ugtaran o kung sa ila sini nga compound. Amo ning mga developer report halin na Meng. gawin sa kanang tuki. Meng. Ato ni President Tunurit na report Meng. para sa Iloilo. Next slide. Meng. Hello, Meng. Mahalong kay naga-travel ka da. Lingko mayo naman na sa ulihi nga may kaugalingon kada imo nga stasyon. Bisan sa payag-payag mo lang da, ibutang, i-hook up mo na lang dason sa iban nga radio station, Meng. Amo gani partner gani no amo na lang mo para mag Total may tayo ang signal ta. Total may payag-payag kamanda nga gina-construct. Ameng, siling ko may payag-payag kamanda nga Hindi ko mabatuan partner ang imo diri yung audio. Siling ko Meng, total may payag-payag kamanda nga gina-construct. Sige. Diri na lang ko pakatong ko ng kaso, hindi man mag-report Oo, sige lang antos anak. Sige, partner dyan amo dyan ma-report talo rin sa pin sa kantika kung sa mga ito nag-report para sa Iloilo, news line. Nabatehan na report ni partner Roming Antonio nagikan sa probinsya sang Antique. E-check ta naman ang report sa aton nga koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. E-check ang report ni partner Ruela Arbael atong koneksyon sa Iloilo Province. Yari ang report.
Dayad gi nga gabi, Sir Johnny, kag Inday Trexie and Sweet Dawn, kag subong man sa aton sining mga viewers and followers no nga tutok sa aton sining nga programa diri sa Iloilo Newsline. Dayad gid nga gabi sa inyo tanan. Yari na ang balita na nga aton sining nga madulong no sa sining nga gabi nga nagkanabo sa probinsya sang Iloilo. Una diri Sir Johnny no, ginakasubugin naton na ang ining natabo sa dira sa Banwasang Santa Barbara no, sa isa dira ka barangay sa Santa Barbara. Nga kon sa diin ang isa ka nervous breakdown no, gina-atake sang iya sining nervyos dira sa barangay Bagumbayan, Santa Barbara, Iloilo no. Ini natabo kagabi Sir Johnny no, 8:30 natabo ini kagabi. Kung sa diin nagresponde nga aton sining mga kapulisan upod sa ila sining nga Chief of Police nga si Police Major Raymond Siloso, ang Chief of Police na dira sa Banwasang Santa Barbara. Kung sa diin Sir Johnny no, aton sinisa na istorya kagina no, kaginsay-say niya ang natabo kagabi. Kung sa diin ang ining suspitsado no nga ila sining nga ginrespondihan nagaingalan kay Joel Simpao no, 41 anyos nga residente sang barangay Bagumbayan dira sa Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Kung sa diin Sir Johnny no, kapila na ini ka beses no nga nangayo ang pamilya sang responde kagabi no, nangayo liwat sang responde ang pamilya katungod nga hindi na masaway ining nasambit nga suspitsado nga nagabit-bit ini sa sang binangon kag kutsilyo no. Sa diin duwa gid ini ginayata niya sa wala sa binangon kag sa tuon na kutsilyo kag isa ginabulos-bulos niya no, kag ginano niya pa ni ginasparing niya pa no. Kag sa may baluan na Sir Johnny na ining 41 anyos nga lalaki nga ini anay ini sa ano na sa no, criminology graduate no. Kung sa diyan isa man sa mga rason kung nga nagtukar ning iya nga sakit nga nervous breakdown, siguro depression may ni nga tungod nga wala sa nakasulod no sa pag-apply niya sa Philippine National Police sang una. Kag suno man sa iya sini nga pamilya no, nga isa man siguro sa mga rason kung nga tukar lalo no yang isining pagka nervous breakdown, this because man sang depression niya tungod nga nakakapila ni sa mag-apply sa Philippine National Police kag wala gid sa maspertehan nga makasulod. So ang natabo kagapon ini siya na hindi na mapasaway, nanga-wild na ini siya kag ginapabayanan sang ila sining nga pamilya kag sa kangawa man no sang ila sining mga himata nga nangayo sila sang bulig no sa aton sining nga mga kapulisan dira sa Banwasang Santa Barbara. Kag sa pagkadto dito no sa Banwasang sang mga kapulisan naton sa pagpunguna sang ilang hepe no kay Police Major Raymond Siloso, hindi gid ni sa masaway no ining nasambit nga suspitsado kag nangayo nga aton sining Santa Barbara PNP no sang assistance pagid nagikan sa Iloilo Police Provincial Office no sa SWAT team no. Kag gilayon man nga nag-apas dito sa nasambit nga lugar dira sa barangay Bagumbayan, Santa Barbara, Iloilo. Kag sa dito no sa kadugay sang ilang negotiation no nagalambot sang pila ka oras. Kag kadamo man no sa mga ano dira sa mga bystanders dira no nagalantaw man dira sa tungod ini nga senaryo na tabo dira sa ano na isa ila sining Barangay Plaza. Kung sa diin ginanegosyo rin siya gina-negotiate no sang COP sang Chief of Police sang Banwasang Santa Barbara. Kag sang ulihin no tuyo niya sining nga paglabuon no ang si Sir Siloso no tungod din siya ang naga-negotiate sa sining nasambit nga persona. Kag kumo si Major Siloso ini Sir Johnny sagad man ni sa pangamot kag before ni siya nakasulod sa Philippine National Police no ano man ni si Sir black belter kag ano man taekwondo player man ni siya. Kumbaga may ano gid sagad man sa pangamot. Pangang natabo kagabi Sir Johnny no kundi din tuyo siya nga labuon sang sining suspitsado kag nalikaw si Sir Siloso. Kag solo nga ginuyata ni Sir Siloso kagabi ining arnes Sir Johnny ining kawayan hinotbong bala. Siyempre naka-ready man ang aton sining mga kapulisan no, ang aton sining SWAT team no naka-ready man. Kag sang ginlabo na sang sining persona no sang suspitsado si Sir Siloso, natumba si Sir Siloso because nga suno sa iya no so tuman kapag sining persona Sir Johnny ning suspitsado no nga si Joel Simpao no. Kag sa pagkatumba niya Sir Siloso tuyo niya pagit sa tani ning labuon kag ibunon. Apang naka-ready man ang isang personnel no sang SWAT na tiro ini no sa tuyo to ni senitro nang yakamot no nagaguyat sang binangon kag kutsilyo ang naigo ining suspitsado sa iya sining kilid
Apang sa iya sining nga pagtumba Sir Johnny no kag that's why nga napilasan kining ulo sang sining suspitsado is because pagtumba niya kay nagauyat man sang binangon ang iya sining nga piyak nga kamot kagang sa iya sining nga piyak nga kamot kutsilyo man amo na to nang ano na nila ginapukutan na nila nga agawon ta ning kutsilyo pang kadugay no sila madugay nila ini madaog no it's because nga kapag gross sa sining nga suspitsado although nga naigo na gani sining nga kilid pang hindi niya pagyapon na mabuya na ining kutsilyo so nagbuliga na yang aton sining mga kapulisan nga makuha ining kutsilyo kag sang ulihin no nakuha na gid may ining kutsilyo kag ilayon siya nga gindala sa may hospital no gindiretso sa Western Visayas Medical Center sa Mandurriao, Iloilo kag subong man si Sir Siloso ni si Police Major Siloso gindalaman dra sa Western Visayas Sanitarium Hospital. Kaga okay naman si Sir Solution is because nga bruises lang no ang gas-gas lang siya sining inumol ang iyang nga pilas nagong nga pilas kaga ang ining suspitsado no gindeklarar na gali no kagina nga na-expire na ining suspitsado is because man sang pagigo sang pagkatero no kag suno man no, sa aton sining pag-istorya no sa kay Police Major Siloso nga ang pamilya sang biktima no wala naman magplano nga paano pa sang kaso is because nga kadugay na nila ining problema ining nasambit nga biktima apang sa aton sining mga kapulisan no nga may automatic na no magakandak sang investigation man ang ila sining nga Internal Affairs Service natuhoy sa nasambit nga natabo nga insidente. Sa piyak nga bayan Sir Johnny no isa naman ka persona ang nadakpan sa aton sining nga kapulisan dira sa Banwasang Istansya Iloilo kagabi manug alas 10 na to kagabi dira sa poblasyon zone 2 Istansya Iloilo isa ka persona no nagasinggitan dira kag nagapamuyayaw sang mga yudiputa kamo sino da may isog no nagabalibod sa sangya sining kaisog no gabit-bit sang Red Horse kag sige niya nga inom kag pamuyayaw lang sa mga bangko ngayon si makita dira sa barangay o kundra sa may bagsakan road area no sang poblasyon zone 2 dira sa Banwasang Istansya Iloilo. Well, pasensya sa atong matag pala mga barangay officials kag layon nang man nga nagresponde aton sining nga kapulisan kag nabutan pagyapon didto na ining sambit nga suspitsado nga nagahingalan kay Tong Muna no 46 anyos nga residente sang poblasyon zone 2 Istansya mo dira man sa nasambit sining nga lugar nabtan pa sa aton sining nga kapulisano nga naga wild nagamara sini sa kag tapos nakapanglampos pala sa makita tuyo ni sa nga pagadakpon ginsaway una parang hindi mamati no tuyo midakpon nagresistance pa na nagresist pa gani nga ginabuliga na lang ini siya dakop kag ginapusasan kag gindala sa istasyon nakuha sa iya sining posisyon ining duha ka botelya nga Red Horse no nga naubos siya na inom kag ang isa pagid nga wala pa mabuksan kag detain sa karon no sa dira sa custodial facilities sang Istansya PNP ning nasambit nga suspitsado kag magapangatubang sang pagbayular sang Executive Order 174-A o kun ining liquor ban no kag sa another pagid nga kaso is Article 155 sang revised penal code o kun ining alarm and scandal lakip na dira ang ang disobedience and resistance to authority. Samtang dira naman sa Banwasang Zaraga Sir Johnny no ay isa naman ka quarry violator ang natakpan sa aton sining nga Zaraga PNP kagabi no dira sa ilang paghiwat sang random checkpoint upod ang task force on overloading nga ko sila nadakpan ining dump truck no nga ginamaneho ni John Cyrus Villases ang driver sa sining dump truck kag ining dump truck ginapanagiyahan ni Mayjoy Rodriguez no sang barangay Baras Barotac Nuevo Iloilo nga nagadala sang balas no kag wala sang check ang ila sining ila sing delivery receipt open dated no nakabutang diri nga gamit ang isa ka magic pen so impounded ining nasambit nga dump truck kag samtang wala pa mahitso na ining penalidad sang wala pa mahitso sang tagiya sini sang dump truck ang nagakaigo nga penalidad temporaryo nga yara sa poder no sang aton sining Zaraga PNP ang nasambit nga dump truck. Kag sa ulihin natin nga balita Sir Jana no dira sa Banwasang Pavia isa naman ka wanted person nga may kaso nga frustrated homicide ang natakpan sa aton sining Pavia PNP kagapon no dira sa barangay San Sebastian Santa Barbara Iloilo ining wanted no kagin kilala kay Randy Silario
42 anyos no residente sang barangay Cabugao Sur, Fabia, Iloilo. Ang restaurant no permado ni Judge Daniel Antonio Gerardo Salvilla Amular no sang RTC 6 sang branch 32 RTC 6 sang Iloilo City kag may bail ban nga 80,000 pesos, Sir Johnny. Kagamayad doon naman dulong naton nga balita no nagikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon no. Iningin nyo alagad Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa report sang aton nga koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Tiwanta nga tawagan si Major Siloso ang hipis sang Santa Barbara. May kangtanan nini ka sang tinalikdan nga gabi, no, nga ginarespondihan nila ang tawo nga may nervous breakdown. Ang tawo to, ang lalaki to nga si Jewel, nga mo ni may nervous breakdown, may pangamot man, no? Kabaluman nga daan sang magkarate, kabaluman to sang taekwondo. Tiplo pareho sila ni Major Siloso Ibaloon ta sa kay Major Siloso kung nanugid ang mga nagkalahinabo. Major Siloso, mayong gabi. Yes, Sir Dano, mayong gabi sa imo sa subscribers ng imo nga programa. Bali na tabo niya ang insidente diri sa barangay Bagong Bayan, Santa Barbara, no, sa mga alas 4:50 sang hapon ang sister no sang atin ni suspect na si Joel Simpao sa person ni Ma'am Josie Simpao nag-adjure sa police station para mag-inform nga ang iya brother nga ni si Joel isang threat kag alam skandal sa ilang barangay. So dito proceed nga respond ang atin niya patrol na ma-compose ni siya ni Police Executive Master Sergeant Florence Olivilla and the Police Staff Sergeant Dan Gaston Sabio. So after 30 minutes, nag-inform sila sa aton nga dahil hindi nila kaya kay ang suspect natin nga si Jewel Simpao armed ni siya ang binangon kag stainless na kutsilyo. So, nag-inform kita sa sabi natin sa patrol na mag-proceed dito sa area. Kaya, compose naman si isang tatlo pa mga kalalakihan natin ng police na si Police Staff Sergeant Cuaro, Baiting, Kaga, Subaldo. So, mga gina-monitor natin dito ang area sa insidente. Kaya, after sila minutes na nag-inform niya ang tropa natin dito nga sir, hindi ginamon na sarangan siguro kaya tungod nga wala siya pamati sa mga negosasyon nila pag ginagtite niya even ang iyang utod kaya ang mga naarap dito sa palibot kung gina-istorya siya pero wala man siya ginagapa na panakit. Wala man siya panakit. So, wala man. So, patalalo natin sila, nag-inform kita sa PTOC natin nga kung available ang SWAT team na tabulig sa quarters. So, dito mga alas 7 sa gabi, nag-abot dito ang ating SWAT. Kaya nagkatuman kita sa area. So, dito na kita sa area, istorya natin ang father niya. At the same time, ang iyang sister, ang brother niya, which is barangay official ng sa barangay Bagong Bayan. So, dito, nag-plan kita kung anong mabulit natin sa sitwasyon, kung paano natin magpakupa ang sitwasyon. Kag, by all means, hindi mo natin ang tanan. In-exert nyo ganang inyong effort. Oo, para kani maabot sa punto nga maging okay ang tanan, but then even though ara ang ato niya presence ang mga nag-negosyar sa iya failure ang sinagdaw nato negotiation kay tungod nga wala man sa iya gyapon para sa iya
ano ang ginaobra sa aton nga pulis sa iyang mga kakilala. Mm. So, ay, So, okay. yes, Sir Jan. Okay, go ahead. So, amo to sa mga nakita natin nga pana, wala na. Nakita nagplan ng kita nga kung paano natin i-disarm ang suspect kasi armado na siya sa 21.5 inches na pinangon sa iya poong kamot. Kag 11.5 inches nga stainless na knife sa iya na wala nga kamot. So, planuhan natin sa ating nga SWAT team kag siling namon nga maano tani siguro ma-disarm tani through bakulo natin sa Sang dalabi ninyo nga pan nga baton. Oo. Oh, hello. Oh, nag-fluctuate signal mo paliyo. Hello. Oh. Hello. Oh, nag-fluctuate. Wait. Oh, ara na. Okay, go ahead. Hindi nagtatawag abi. Ara na. Okay, sir. Oo. So, ang motong plano nyo nga bakulon tayo sang baton para madagdag ang iyang binangon kang kutsilyo. Yes, sir. So, sang nag-negosyan na kita, so nakita sang suspect no dito sa aton nga area. Nakita yung doon dito, ako nung dito ang babing side na dito pakadto siya sa aton gagahan na kita na labo o gagawin na sagang natin sa aton nga ginakaptan niya kanya daw agpo niyo sang kahoy niya nakita natin dito sa area himo natin nga baston. Pag dito na out-balance kita, pag out-balance natin, Mapalwa pa sa tani. Mapalwa pa siya tani hakyaw sa iyang binangon. Actually nakahakyaw na siya. Kaya dito no na paluktan siya na isa natin ka back-up na si Police Master Sergeant Hamuyot. Isa kalupok kaya naigo yung suspect natin sa wala niyang kilid. Kag dito, naigo na siya, na tumba siya, kaya pagtumba niya, balikan natin, retrieve sa iya, but then kita nga nilakapta niya pang iya stainless, so ayawan pa kita disarm naman yung iyang stainless sa kapmotya, kung niya tanong kapasado sa iya. So, sang disarm na natin ang stainless, abot na ang aton niya, karagahan niya, ang pinamag Close band. The emergency response. Actually, naka-standby ng ating ambulance dyan mo. So, ang aton niya, kung lang ang pang palahigaan niya lang. Oh, may stretcher. Na stretcher niya. Amo itong nabundayan yapon kita kay ginakuha niya. Gakapot na siya. So, until nga na-subdue natin siya, paaging yung ginihigot natin sa tela sa ang kamot niya sa guard ng stretcher. So, ang binangon niya, muna nga, ginagamit sa panggama mo siya ang din kapan niya. Video lain nga klase so dyan, bali taas ni siya, alaba ni siya, pag medyo nipis-nipis kumpara mo sa binakuko. O, binakuko na iya sinuwak. Pasaka pa daw. Medyo, bali 21.5 siya. Oo. So, ilang ini binangon? Kaya ilaman ni kutsilyo? Iya, binangon.
Di paano nga nakakuha na sir kay dapat ani ginatago ini sa pamilya? Actually, according sa dito sa mga tao dito, so wala na lumulag sa iyang sa Kilid? iyang lawas kung ang bilangon niya. Oh, grabe. Dugay na ni siya nga nagasuppress ang nervous breakdown. Oo. Now, according sa sa mga taga-dira sa pamilya, daw, dugayin siguro. Kay umpisa ko na nag-graduate siya, klase sa board exam, may graduate din sa criminology. Kung sa patasan, dito na start nyo daw may ginadasal na. Daw na-depress siya. Na-depress siguro. Baw kala since 2002. Baw grabe, lawig-lawig, no? So, sang na-depress na siya, ginpabulong man siya sa pamilya. Although ongoing ko, may ginakuan siya, Maintenance. may gina-maintenance siya, no? Oh, may maintenance siya ang pamangkot kung ginainom niya. Amo na kay daw wala ko no nag-untat ang iya. Oh, pag-inom. So kahapon, ang pamilya tuya amo na ngayo sa bulig sa inyo. Inyo malangya nga maproteksyon nga hindi man siya makahalit tabi sa mga pumuluyo kag sa iya pamilya. Yes, sir. Ang purpose natin niya simply wala siya na tabo sa palibot kasi mga maintain natin ang kalimang sa area. Oo. Anong ginagamit nga pusil? Bali, ang issue ni Amuyot. Amuyot. Oo nga dalil. So sa bagay, tikon niya ang tawo, gaminta kung may mga tinunan ni, mayara lang nakaagi sa martial arts. Kung nakadistansya ka, bisan duwa pa ni ka, kadupa, labot ka ni insigida, hindi ni kadali-dali ang imuya pusil mo. So, ginsugid man ng tatay, nga may pangamot ini siya. Oo, kay bisan dito sa wala pa, nagkakaon siya, nagkakaaptan siya dito sa Mako mo na? kapot niya ang iyang bilangon ng pagsilyo. Oo. So, hindi ni matagan sang kumpiyansa. Isa-isa ka lang ni disgrasya ka ginadi. Kag mayo na ito nga may backup ka. Kagraso na po naman na dapat mo ipin down na lang sa anay. Kaya sang sawa ay naging ikaw to na nalabaan niya Major Siloso, sir. Yes, Sir Jan, bless man kita kayo dito sa bulig man sa aton ng mga kaugdan nito. Oh, so, ang status siya napatay sa kainasang kagahon. Na utod, check nato ni what ang informasyon kay Major Siloso. Balikan ta si Major Siloso. Anong status subong sa suspect? So, actually, kagabi ng status niya, hospital arrest siya, puti. Ang muling problema natin, hindi napatay ng suspect. So, Mga oras siya napatay? Ang mga 28 na sang trabaho, no, na declare sa kang iyang attending physician ni Doktora Angeli Asurin na nag-expire siya. So, Sa Ding Hospital? Sa Western Visayas Medical Center. Medical Center sa Mandario. So, nag-expire na siya. Anong plano sa pamilya? So, subong no, bago lang na istorya natin ang iyang utod pag na natin niya daw according sa brother niya sa kay kagawad simpaw nga daw nag-positive dun sa COVID ang iyang utod pero wala pa man sa result. Information na lang na kuha sa niya sa siguro dito sa hospital. Wala ni sa pamilya si Joel. Bali, single ni siya sa dyan. Marami sa pamilya. Oo. Anong trabaho yan? Bali, dira lang sa ilang balay. Tapos holding sa mga taga-dira. Nag-pangahoy, nag-ubrad siya ilang siguro nga lupa.
Pero, ang pamilya daw ay naman dyan nga magpasaka pa sang kaso batok sa inyo kay ti unas lang na-responde lang kamo sa request nila kag natapos ang mga patong natabo hindi nyo man to kagustuhan na mo to matabugin ay hindi bla medyo seryoso. Yes, sir, dyan, sa tour na, ang ating expectation, hindi kita gusto maabot sa punto ang sa to ang resulta sa ato niya responde. So, ang ato niya purpose tani nga mangin peaceful ang tanan, kag madala natin siya sa hospital o kung diin man ang gusto sa pamilya nga dalaan sa iya. Damo man na nakadita sa ginhimo nyo to nga negosasyon. So, kadamo sa si Mario kag mga pamilya ya kay aram ng person sa iya sister, brother niya, ang father niya aram siya na unahan ng man nag-obserbar kag aram ng mga si Mario barangay official sa mga barangay Bagong Bayan. So pagkatumba mo to way ka man ang service para at the time nga nagabot ka pa. Actually, harap na nga ito niya hanggan, pero ang ating purpose niya, ma-disable ka lang ang iya, pag makuha ka lang ang iya maarmas niya binangon ka kutsilyo. At si Mayo to kay ti na nadusan pa kag ang mga tropa way man matabo, no? So madamo nga salamat Major Siloso kag God bless. Yes, sa gano'n yung God Iman kag thank you sa concern. Okay, ara na. Nabatian si Santa Barbara Police Station Chief Major Raymond Siloso. Dako pasalamat siya sa Ginoo nga wala siya mano to. Titumba na siya mo. Pwede man to nga ikisi-kisi atelya to samtang ginalabo siya. Agawon niya to galing kayang pihak may kutsilyo pa. May kun binangon lang to. Di duwa nga daan ng armas. No? Duwa nga daan ng armas. Ano niya lang to. Pwede ya tumagaw. Kaya kung may mga pangamot ka man, pwede mo nga ang tail mo masagang mo pa na kag makaagaw ka pa na gani sa mga hinangiban. No? Galing kay duha kabilog. Kag waay nagpabaya ang mga kopdana ni Major Siloso. Kita man sa pamilya. That's why ang pamilya hindi naman mag-file sang kaso. Batian to ang ambal Major Siloso. Daw may nagpagwa ko nga doktor to nga positive. Hulatan nyo anay magwang result halin sa gin-extract sang medtech. Hindi kay gulpi-gulpi ka mo. Why nyo ginatanaw ang effect, May direct contact nga daan ang tanan ng mga pulis. Ang balon nyo nga positive nga way pagani sang na-extract to ang nga specimen ang taga medtech. Ulatan nyo ang result. Antes ang balon nga muna nga positive sa COVID. Ano ginadali nyo man? Amo atong ginalibugan subong ni Major Siloso. Yati kung mag-positive to, tanan kami na. Di ma-swab test. Ano matabo sa police station? Siraduhan? Amo na yung ambalta sa iban man nga mga frontline. Sila binagid sa aton nga mga doktor. Pila na ni kabis nga natabo. Nga napaso ka mo. Ang naubi kay ginaunahan nyo Sang result, ang taga-medtech, may ara ka mo nga inyo linya. May ara man nga linyang nurse. May linya man na ang taga-medtech. So, hulat-hulatan nyo kung ano ang resulta sa laboratory test nga gin-extract sang medtech. Kay ang medtech amo ini ang nagakuha sang specimen. Why man niya nagakuha specimen, doktor? Why man niya nagakuha sang specimen ang nurse? Medtech niya nagakuha. Ano pulos ang medtech da? Kung hindi sila kabalo mag-extract sang specimen, sila ni nagaswab.
Katapusan, pangunahan ninyo yabaw araw-araw na pulis na sila, otoridad sila, ginakurda man sila May pamilya man na sila, panugyan lang nato na lihog lang. 56 minutos na nakaligad sa alas 9. Major Siloso, hindi magpakulba. Pangamuyo lang, sir. Ipabati ta naman sa inyo ang aton nga interview kay Third ID spokesperson, Major Sinon Pansito. Parti ini sa dito telco, telephone company, nga tuyo magsulod sa Western Visayas. Di mayara nga nagapamangkot nga ang butangan, kalabanan, kampos ang militar haw. Ti ano kung kampo? Kay may iban manada ka mga telcos. Ha? Ti basi kuno mahamper ang security, ang internal security. Kabalong managuro ang mga military kung anong himuon nila. Ha? Ipabatita sa inyo ang panaysayon, ang justification ni Major Sinon Pansito. Liog, anay ba sabi? From Alimar, good evening sa Iloilo Newsline from Barotac, Nuevo. Hello now, good evening. From Mami Alice, good evening watching from Crossing Dayong, Santa Teresa, Hordan, Guimaras. Hello, may good evening sa inyo tanan. Mayong gabi. Sa tanan-tanan gid, mayong gabi, no? Salamat sa pag-atanaw diri sa Iloilo Newsline. Yari si Major Sinon Pansito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Unang-una, yan Iloilo Newsline, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, magandang gabi po. Patungkol naman po dyan sa katanungan ninyo sa Eagle Telecom, unang-una po is wala naman po yan sa bit of responsibility or within the radar of the 3rd Infantry Division, yung patungkol doon sa pag-approve at saka pag-assess ng mga ganong bagay. Pero sa ganun pa man, i-relay ko lang ang posisyon ng ating Armed Forces of the Philippines at saka ito na rin ang posisyon ay sinundigtig ng aming hangay papunta sa Department of National Defense. So, unang-una po, yes, ang ating pong mga kampo ay bukas po na tumulong sa ating mga kababayan at sa buong Pilipinas in general para doon sa mga hinanapin ng ating mga kababayan na slow connectivity, yung mahinang internet, hindi magandang komunikasyon. So, ang role namin, primarily, our mandate is for the security at saka yung peace and order situation ng ating bayan. Kami po ay may moral na obligasyon sa mga taong bayan na tumulong sa kanilang mga hinanaing. Kasi sila dito, yung connectivity na meron tayo sa pagkangayon. So, hindi po ako privy kung ano po ang napag-usapan doon sa between the DITO and the Armed Forces of the Philippines. Pero isa po ang nalinaw doon. Hindi po isusugal ng inyong Armed Forces, ng inyong Philippine Army, ang seguridad ng ating mga kampo kung ito ay patungkol lamang dito sa mga infrastructure na kinakandak. Ito pong lahat ng ito ay dumadaan sa mga masusi na pag-iimbestiga, masusi na pag-ipag-ugnayan at hindi namin papayagan na madidihado ang ating mga kampo. Sa katunayan po, hindi sana natin tingnan ito na dahil dito ito ay hindi dapat sapagkat kahit naman ang katotohanan is yung ibang telco companies ay mayroon na rin mga infrastructures loob ng ating mga kampo. Kahit yung aming headquarters sa Camp General Makari Peralta sa Amindan Cavite ay mayroon pong mga telecommunications facility or infrastructure ng kampo. So, yung pong pangamba na baka may strukturan sa mga case, ito naman po, i-investigate natin, mabili naman kaya totally i-erase natin yung mga ganun. They have to follow the strict protocol of military camps.
Pero gusto ko lang din balikan na ang dito telecommunications ay wala pa tayo. Ang meron tayong standard telecommunications. At sabi naman dahil kailangan ng taong bayan at ang aming lugar ang nakita na pwede na paglagyan, is ino-open natin yung ating mga pintuan para dito. Plus the fact of course na security-wise, lalo tigit yung mga infrastructure. These are vital installations. So, mas maigi na nakalocate din ito sa mga kampo sapagkat somehow nababantayan din ito. And then, pangalawa, ang atin namang mga kampo ay nasa mga kabundukan din, and we have always the strategic location of the area. So, malamang sa malamang ay doon din nagpo-fall yung strategic location of this vital infrastructure. So, kami naman po sa Philippine Army hindi pwedeng mamuhay na kami-kami lang. Pagkos ang aming pamumuhay sa Philippine Army ay palaging nakasalalay sa taong bayan, sa kanilang mga pangangailangan at sa kanilang mga hilalain sa ating bayan. So, kung itong paraan na ito ay makakatulong po tayo, paano natin solusyonan ang matagal ng problema ng ating mga Pilipino, kami po ay tinitingnan namin ito na bagong oportunidad para mas makapagsilbi pang lalo sa ating mga kababayan. May mga report sir na lumalabas na baka ma-preempt ang intelligence monitoring ng ating kampo at saka mabutang sa alang-alang sa uli with regards ito sa pag-put up ng tower ng dito. So, kayo sa Philippine Army, hindi naman ninyo papayagan kung yun ang lalabas sa uli na direction ng dito telco. Tama po yun, Johnny. And sabi ko nga, mayroon ng mga telecommunications company na nandyan na. Ito ay dumaan sa proseso at tama po kayo, ang nalalagay sa risk o sa threat dito is kami ng mga kasunduhan. Kaya nga po mayroon kaming mga opisina dedicated to look into this matter. And we will never allow that there will be surveillance within our ranks, that our functions will be preempted by anyone. We are owning the camp. We are the ones in possession of the camp. So all rules will be followed by us. All rules will be followed according to our design. So wala pong doon. Kung sabi na natin, bakit noong una is nandiyan na rin naman yung mga telco companies. Wala naman pong breach in terms of security. So, naman tayo pwedeng maging discriminatory on the part of dito, na ang iba ay pwede, si dito ay hindi pwede. So, lang is, ito ay pinag-aaralan at nasasubject din ito sa mga scrutiny ng ating mga kasundaluhan. Kami naman po is capable to look into this matter. We have cyber analysts, we have information systems analysts, and police-related personnel na pwedeng tumingin sa mga ganitong pagkakataon, sa ganitong mga panahon. So, wala tayong as of now, wala tayong nakikita na threats as of now. Well, the risk is there, the threats are there, pero ang maigi dapat is tinitingnan natin ito, paano natin mitigate at paano natin walain yung mga threats na yun. Sa ngayon sir, mayroong naka-put up na sila ng transmitter, ang dito telco. So far ngayon, dito sa 3rd Infantry Division ay wala pang ni isa sa mga kampo namin ang natap na collocate ang mga towers na ito. Ang sinasabi ko, mayroon ng telecommunications, is mga previous telecommunications at present telecommunications that we have. Sabi ko nga, kahit sa amin sa kampo ng Peralta, ay mayroon ng mga telecommunications company na nasa loob mismo ng kampo. Pero dito sa Iloilo, sir, diyan sa Campo Delgado, sa loob ng Camp Delgado, wala pa rin silang tower. Actually, I am a trainee dito sa Campo Delgado. Kasi ang Campo Delgado is kampo po ng Philippine National Police at kami po ay mga mga tenant units o kami ay we don't have any prerogative or any voice over what
to do inside the camp of Camp Delgado kasi hindi po ito kampo ng Philippine Army. Oh, thank you so much, sir. At magandang gabi po. Jenny, Iloilo Newsline, ang tagapakinig ng ating stasyon, magandang gabi. Maraming salamat sa patuloy na pagugnayan. Saludo po ang 13th Division sa inyo. Thank you. Nabatihan si Major Sinon Pansito. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. No, sa ato nga mga listeners, may announcement da ang more power sa Facebook page sang Iloilo Newsline, palihog lang basa. No, may arakatamiwa na initial. Mayo lang ang pagpamati kay Joey Diaz, Cheren Jao Ryle, Ilan Romero, Rica Advincola, Edgardo Cederio Jr., AGM Mucho Perez, Basil, Aileen Sorsano, Marijoy Castiva, Kagawad Melanie Cabalonga, Mark Tan, Roman Corpus, Nong Tamtam, 280, Rin Basco, Oida Evala, Joanna Plaga Gumbok, and Geraldine Kapunihan. Sa dekada 90, sa St. Joseph School, Ihas Disos, mayong gabi man sa inyong atanan. Kag sa batch 84 sa Manapla Elementary School, thank you so much sa pamati pagi sa Presidente Hyber Oro. Sa mga listeners naton, mga viewers, gusto nyo maginom sa shake, ang Sweetie Boko Shake, ara dira sa Kamalig Haro sa Ceres Terminal. Pagsulod mo sa Ceres Terminal, magkadto kabi sa Roja, sa Kalibo, sa Quinto Distrito, yara sa right side. No, tadlong ginasang mga nagapag-abi nga Ceres pakadto sa Estancia, Concepcion, na alagyan nga na pakadto Balasan, dira ang Sweetie Boko Shake, ara da sa right side. Barato na, affordable pa katama, no? May ara da small, medium, large. Kag may ara man nga sweet cream, no? So kung gusto nyo magbakal, kadto lang kamo dira, tilawin nyo ang produkto. Kay garantisado ina puro ginabuko. Hasta ang tubod ginatimpla, hindi niya powder, no? Pure ina nga buko. So testingin nyo bala? Kay ina ginagarantisahan ta sa inyo nga gintimpla ina sang chemist. No? Kilala ko nga chemist. Timplado ina. That's why astang ice, ang iyato na ang tunaw na sang ice, ginainom pa na sa ngamon tawo. Hasta ako nagainom. Kay pure mo nga ice, nga nasa panawagan ang purified, no? Crush ice ang ginagamit namon. Kaya hindi man kami gusto nga mabutang kamo sa alang-alang. Ang templada, standard na siya. No? Standard na siya. Kung kaysa tingala kamo, do kadamo aw, ang kalamayaw, do kadamo sang gatasaw, ay kadamo sang tubo daw. Standard ina. No? Ginasunod lang na nila, kay amo na ang hambal sang amon nga chemist. Sa amon nga mga listeners, kang mga viewers, thank you so much. Sa CL Diaz Poultry Supply, nga naamtang sa Barangay Bagakay, Cagacinda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sila sa mga feeds, lain-la sari-sari nga mga feeds, hasta ang mga bulong sa manok, kag baboy. So kung gusto nyo nga magbakal, kadtuin yung CL Diaz Poultry Supply. Hindi na kamo magkadto pa si iban, kay dira, pwede kamo makaayo, kadtuin nyo lang si Cheryl Lucindo Diaz sa Lucindo Family may gabi. No? Pwede ka mo na makayo, basta balikin nyo lang pagkasunod. Kaya ginaruling man na nila. No? May kapital man na. Pero approachable sila. No? Hindi man ko gusto nga i-endorse ko na din, nagasinuplado sa ilada. Ay, hindi na pwede. No? Sagad ta endorse nga, mga suplado, hindi pwede. So that's why nga, approachable na sila kaayo. Dira sa CL Diaz Poultry Supply. Ang aton nga COVID, apasa nyo karon sa site nga TY na kita oras sa website sang Iloilo Newsline hasta sa ang mga gin post pagida
tanawa nyo. Kay ang Iloilo Newsline, hindi lang ni lokal, national, international. Hasta nga entertainment news, sports news, politika, dala initanan sang Iloilo News. That's why may mga koneksyon na kita may correspondent dito sa iban nga pungsod. May correspondent kita diri sa Western Visayas kag sa Metro Manila. May ara kita correspondent. So namo na gani nga nagapasalamat man kami sa inyo nga mga listeners ay nakalabot kita mo pala niyo. Alin lang kita January 25 hasta subong 276 na ka mga viewers. Makon mo na. So dako nga mo na pagpasalamat kay nag-ugyon ka mo, nagbuylog ka mo. Wala sa payan nga kilala nyo ko. No? Ngalin ko sa aksyon na mo nabi nga 3 times sa national finalist sa best reporter of the year, 2 times sa national regional finalist sa best reporter, nangin na presidential awardee when it comes sa public service sa Western Visayas College of Science and Technology, subong isatyo nga sa una isa ko kakurso dira ang mas kumyo nako niya dito sa UI. Inapasalamatan ko sa inyong pagsalig. So salamat gid, no? Ang inyong pagsalig dire sa amon, ilabi na sa Iloilo Newsline. Irway lang kita ya pabugal, no? Simple lang kita ya ang aton tinutuyo, mabulig kag magserbisyo. Kay bisan sa una mga bit assignments ko, kung may kinanglan nga natanaw tang buligan ta. Kung kinanglan sa wayon ta. So salamat gid sa inyo nga pag-upod. Si Trixie nagpahuway-huway anay. Basig pangita mo da salamat, no, sa tamyaw. Ay pa huway-huway yung kuman ng amon nga agot nga prinsesa ni Tatay Rick. So sa pamilya Novera, pamilya Pitisa, pamilya Gumbok Plaga, Subong Mangkalataro, pamilya Yanson, pamilya Galia Diaz, Galila, pamilya De La Cruz, Gamarcha Estember Garcia Ganhe, Galvez, sa taga Hordan Gimaras kami. Salamat gid, taga Buena Vista Gimaras kami. Thank you so much. Kay Captain Dilima, kay Attorney Bots Herotse, Attorney Romeo Herotse Romeng. Sir, maayong gabi sa inyo. Kag sa iban pa nga mga abogado nga nagapamati kag mga katapo sa media. Mga amigo ko ni sila tanan. Ay tiway man taya sang gidlapakan. Open man kitaya. Fair man kitaya sa pagdala. No? Dila? Tama na nga. Bisan din kami magkilita ay daw mga mag-ulutod lang kami na. So thank you so much sa inyo nga pag-upod dire sa amon. God bless us. Ini ang inyong nga mga alagad. Sweet Don Gamarcha Diaz. In behalf ni Trixie Faith, ako naman ang inyong nga alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas.